Abyan may nga aga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga segment sa Daily Light Abyan aton ginapatuhoy ini sa mga kauturan kag mga kabyanan, mga suki nga nagapamati sa aton programa dira sa Hinubaan sa Sipalay City, dira sa Kawayan, sa Ilog, dira sa Kanduni, sa Kabankalan City, kag bisan pa dira sa Mabinay, kag sa Himamaylan City. Kabay pa kung tani nga ining aton malipot nga pagtuon kag pagpamalandong sining pulong sang aton Ginoo makahatag sa imo sang kapawa, makahatag sa imo sang giya kag mga pagtulunan, siguro mga pagsabdong man o kung pagsaway, para nga ikaw lakat sa matarong kag balaan nga dalan. Ginahambala naton diri abyan sa sining mga segments sang Daily Light ang nahnungod sining gamhanan nga bugay sang Dios nga iya ginpahayag sa mga katawan sa sining nga kalibutan. Tito Kapitulo 2, versikulo 11. Ari diri ang passage nga aton nga pagapamalandungan. Abyan. Kay ang bugay sang Dios nagpahayag nga sa kaluwasan sang tanan nga tao nga nagatudlo sa aton nga magsikway sang pagkadi Diosnon kag kalibutanon nga mga kailigbon. Kag magkabuhi sang but-anan matarong kag Diosnon nga mga kabuhi sa sining kalibutan. Nga nagahulat sang bulahan naton nga paglaom ang pagpahayag sang himaya ni Jesu-Kristo nga aton dako nga Dios kag manluluwas. Nga naghatag sang iya kaugalingon tungod sa aton sa pagtubos sa aton gikan sa tanan nga kalautan. Kag sa pagtinlo nga sa iya kaugalingon sang katawhan nga makugi sa maayong mga buhat. Ini mga butang ibantala mo, maglaygay kag magsabdong sa bugos nga pagbulutan. Walay sino nga magatamay sa imo. Kabay ang Ginoo magadugang sang iya nga pagpakamayo sa sining nga mga pulong bersikulo nga aton ginbasa. Gamhanan nga bugay sang Dios sa pagpaliso kag sa pagbag-o sang tao. Ginpahayag diri ni Apostol Pablo sa isa ka pastor nga iya ginbilin dito sa isla sang Crete o Krita. Kay ini nga mga katawhan may mga bisyo sang una. May mga palahubog, may mga babaydor, no? Mga masinupakon sa ilang mga ginikanan. Pero gamhanan ining bugay sang Dios. Amo ini ang maayo nga klase sang milagro. Ang emphasis sa mga tao karon milagro sa pag-ayo sa mga masakit sang mga tao. Masakiton nga ginayo pero nagpabilin sa bisyo. Pagpahubog sa gihapon, pagka-immoral. Ano nga klase sang milagro ina? Kay ang bugay sang Ginoo abyan naga-transform sang kabuhi sang tao kag amo inang pinakamaayo nga sahi sang milagro. Anong ginhimo sang Dios sa aton? Iya ginpahayag ang iya bugay. Ang bugay amo ini, ang maayo nga hatag halin sa Dios para sa mga tao nga hindi dapat hatagan sang maayo. Amo ina ang bugay sang Dios. Naga-override sa pagkahigko, sa pagkamakasasala, sa pagka-indi matarong sang isa ka tao. Kag ina nga bugay may gahom sa pagbag-o sang tao. Now, ang pagpahayag sini nga bugay, nagadalas ang kaluwasan para sa tanan. Hindi lang para sa mga Hudiyo nga ginatawag mga pinili nga mga katawhan sang Dios, kundi bisan pa sa mga Hintil. Pinili sila nga mga katawhan sang Dios kay dira nag-agi ang Mesiyas nga amo si Ginoong Hesus. Pinili sila nga mga katawhan sang Dios tungod kay
Dira ginpahayag sa ila ang kasulatan, ang Old Testament. Dira ginpahayag sa ila ang sistema sa pagsimba sa sinang balaan, matarong, kag hindi makita nga Dios. Dira ginpahayag sa ila kung ano nga klase sang Dios siya. Siya si I am. Isa siya. Pero nagaluntad siya sa tatlo ka personas. Isa, pero tatlo. Tatlo, pero isa. Kagamoy nang ginabasihan naton abyan, kung nga nagatudlo kita, pinaagi sa balahan kasulatan, kag tungod sa balahan kasulatan, nga ang Diyos, Trinity. Posible man abyan inang Trinity, bisan pagani sa practical, daily life naton. Kami ara naman gani mga ilimnon sa kape nga ginatawag nila nga 3-in-1. Hindi ba? So, when it is possible here in our natural world, it is more possible with God who is all-powerful. Now, ano karon ang buhaton sang mga Kristohanon o kung mga tumulo tungod kay nagbuhat, naghatag, nagpahayag na ang Dios sang iya nga bugay. Siling diri sa bersikulo 12 nga nagatudlo sa aton nga magsikway sang pagkadi Dios non kag kalibutanon nga mga kailigbon kag magkabuhi sang butanan, matarong kag Dios non nga mga kabuhi sa sini nga kalibutan. What should they do for Him? Those sinners who repented of their sins and received the gift of eternal life through Christ Jesus, how should they do or manifest their gratefulness or their thanksgiving to Him? Ini bala ang bugay sang Dios nagahanas, nagatudlo nga magsikway ang makasasala sang pagka Dios non kag kalibutanon nga mga kailigbon. Siling sang isa ka Kristohanon nga quotation, no? Ang sugo sang Dios isa na ina ka gahom nga matuman siya. His command is His enabling. Ang bersikulo, faithful is He that calls you, who also will do it. Kung ang Diyos nagasugo sa aton, nga buhaton naton ini, pwede naton matuman, kay gina-energize, gina-enable niya kita sa pagtuman sina. Ining bugay sang Ginoo, nagatudlo sa aton nga aton isikway ang tanan nga pagka-di Diyos nun. Nga aton panghuna-huna, mga hambalanon, ang aton mga huyog kag handom sa kabuhi, ang aton mga ginahimo. Aton isikway ang kalibutanon nga mga kailigbon. Madamo nga ginahimo sa mga tao nga wala ay Kristo sa ila kabuhi, nga nagasupak gid, nagadisobey gid sa Dios. Amo gina ang aton nga inclination abyan ang pagsupak sa Dios. Bisan gani sa aton nga praktikal nga pagkabuhi, hambalan nimo ang bata nga hindi magsaka dira sa bayabas, likat-likatan lang masaka gid sa bayabas. Hambalan nimo ang bata nga hindi pagikapa kay basa pang pinta, iya ginahikapon. Hambalan nimo ang bata nga hindi tapaki ng siminto kay basa pa, iya gid tistingan kag iya nga supakon ang imo nga ginsugot. Sing ganon nimo nga hindi pagikapa na kay iti ina sang manok, iya ginahikapon kag simutan pa. That's the inclination of man, even children, because we have the sinful nature.
Amo ina ang tao sa iya nga pagka makasasala. Pero ginhatagan kita sang gahom kag kusog sang aton Ginoo, bisan pa bulig nga aton siya matuman sa aton nga pagkabuhi. Paano kita karon magkabuhi sinang bag-o nga kabuhi tungod kay aton na na-eksperyensyahan ang bugay sang Dios? Una, kinahanglan nga kita magkabuhi nga sober. Ang pulong diri sa Ilonggo Bible, magkabuhi sang but-anan, sobriety. We should live self-controlled lives nga dumalahan naton mismo ang aton nga kabuhi sa pagtuman sa aton Dios. Kay nakaibalo kita nga sa Galacia 5:22 kag 23, kung ikaw gindumalahan sang balahan nga espiritu, may bunga ikaw sang balahan nga espiritu sa imo nga kabuhi. Kag isa kabahin sa sinang bunga abyan amo ang temperance, ang self-control o kon ang sobriety. Bunga sang balahan nga espiritu amo nga ikaw makapugong sang imo nga kaugalingon. So, paano kita magkabuhi sa sining paggamit sang bugay sang Dios? Sobriety. Ang isa ka tawo nga sober, but-anan, may klaro, tinaw nga panguna-una. May kalmado nga panguna-una. May husto nga panguna-una. May matinlo nga panguna-una. Amo ina ang isa ka tawo nga sober. He has a clear mind, calm, kalmado nga mind, husto, correct nga mind, kontrolado nga mind. May matinlo siya nga panguna-una abyan. Amo nang tao nga sober. Ikaduha, matarong. Matarong ang iya mga dealings sa iya isigataw. Ang iya gina-uphold sa iyang kabuhi, hindi lang ang ginatuwag nga love for the law, kundi the law of love. Imo ginapasubrahan ang paghatag sang imo kaayo sa imo kasilingan, sa imo nga isigataw. Gin-uphold nimo ang the law of love. Siguro ang sugo sa kasuguan, ang sugo dira sa gobyerno nga naghatag ikaw, for example, 30% sa sweldo sang tao kada tuig. Hindi man kita sigurado sina, pananglitan lang 30% sang iya nga sweldo kada tuig. Ang iban nga ni isa gid ka bulan. So, kung nagasweldo siya sang 10,000, pulo siya katuig, nga nag-retire siya. So, 10 times 10, hatagan nimo siya sang 100,000. Subo nga iyang separation pay, pabalon. Pero amo ina, ang the love for the law. Pero ang the law of love, amo ini, hatagan nimo siya 150,000. Nga naglabaw pa ikaw sa kasuguan, nga ginabilin dira sang gobyerno, nga may relasyon sa mga nagtapos sing maayo sa ilang mga trabaho, subong mga empleyado. That's the law of love. Amo ina abyan ang nagadumala sa aton pagkabuhi agud nga kita mangin matarong sa panglantaw sa mga tao para sa kainiyaan sa aton Dios. Kag ikatatlo, magkabuhi kita nga Dios nun. Ang aton mga una-una, kag mga plano sa aton kabuhi, amo ni mga Diyos nun nga mga butang. Ang pagkabuhi nga Diyos nun, praktikal, imo na nga daan ginplanuhan, say for example, nga masimba ka Domingo. Nga nagasimba kita Domingo, tungod kay ang aton Ginoo si Ginoong Hesus nabanhaw sa adlaw nga Domingo. Dira sa Psalm 118, ang versikulo nga nagasiling,
This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Ina nga day abyan, kung imo o sisaon ang context, amoy ng pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Therefore, as our response and reaction to this great miracle of the resurrection of the Lord Jesus Christ, we rejoice and we are glad in it. And that is, we go to church and worship. Amoy na abyan ang kabangdanan ko nga Domingo kita nagasimba. Karon, imo ginplanuhan sina nga semana nga ikaw masimba. Hindi nga kung Sabado sang gabi bakante ka ay masimba gali ko. Pero kung may madamo ikaw mga schedules, wala nimo gina-schedule nga ang unang 2-3 ka oras sa sinang adlaw nga Domingo dito ko sa simbahan. Kung kaysa ang mga schedule sa mga Kristohanon, ang sobra na lang ang iya sa Ginoo. Ang priority amo ihatag nimo sa Ginoo. That's the one way of living in godliness, intending, deciding, choosing the first hours of the day for God, especially sa adlaw nga Domingo. Kag suno dire, ano karon ang aton nga longing? Kita nag-live, nagbiya sang ungodliness kag worldly passions. Kita naga-live, nagakabuhi sa sobriety, sa righteousness, kag sa godliness. And then, may longing kita. Ikatatlo, we long for the coming of the Lord Jesus Christ. How should they wait for Jesus? With excitement, waiting for our blessed hope and the glorious appearing of our great God and Savior, the Lord Jesus Christ. Excited ka abyan utod sa Ginoo na mabalik na ang aton Ginoo? Siya, wala pa ko naka-abroad, wala pa ko nakatrabaho. Gusto pa ka magtrabaho nga dito sa himaya, sa langit? Dalon kita sa Ginoo, magabaton kita sa mga rewards, and then magasimba kita sa Ginoo nga walay kakapoy, kag hindi naton matimos, hindi naton maubos ang pagtanaw kag pagbehold sang himaya sang aton Ginoo. We cannot fathom the greatness and the glory of our great God and Savior, the Lord Jesus Christ, when we meet Him. Ang iban nga mga Kristohanon, mangkuton ko gid, ang Ginoo nga ginuna niya patay, o kung ginkuha ang akon nga bata kaysa akon. Umuna ang mga panalambiton sa mga ginikanan kung mapatyan sila sang bata. Abi ninyo, hindi nato na madumduman. Kay grabe katahom, ka mahimayaw ng aton Ginoo. With excitement. O, nagaplano kita, tukod simbahan, tukod balay, ang iban, magpangasawa, magpamana. But you know, there is no greater joy that we will experience with the Lord Jesus Christ when we see Him face to face. Di ba nagsiling, turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Mahimong dim, mangindulom ang imo na panglantaw sa sininga kalibutan. Tungod kay makita naton ang himaya, ang kapawa, ang kasanag sinang aton dako nga Dios si Ginoong Hesus. That's why we wait for Him with excitement. Why should they wait for Jesus? Ngano lato naton with excitement ina si Ginoong Hesus? He is our great God. Ay masubo kayo abyan nga madamo sa mga tao nga nagasikway sa pagka-Dios ni Kristo. Tungod kay ang ila gintuuhan lang nga si Kristo tao lang. Sa pagmatuod si Ginoong Hesus tao pero hindi tao lang. Si Ginoong Hesus Dios pero hindi Dios lang. Ang ara dira abyan sa kay Ginoong Hesus nga ang gamhanan nga Dios kag ang maluya nga tao, apart from sin, nag-isa sa persona ni Ginoong Hesus. Siya aton Diyos, siya aton manluluwas,
the Savior, the Lord Jesus Christ. What did Jesus do as the Redeemer? He paid the price of redemption. Ang iya nga kabuhi amo ang bili sa aton nga katubsanan. Siya naghalad siya kabuhi subong sacrifice. Kagang resulta kaluwasan to redeem us from all lawlessness. Siya angkon ka nagpanagiya sa mga tao nga gintubos, mga tao nga purified, mga tao nga peculiar, a people for His own possession, peculiar, kag ikatatlo, passionate people. They are zealous for good works. Passionate sa pag-alagad sa Ginoo. Kagamoy ni abyan ang nahimo sang bugay sang Dios sa mga makasasala nga ang huyog amo ang pagrebelde sa Dios kag pagpalayo sa Dios, hindi pagtuman sa Dios. Pero tungod kay ining bugay sa Ginoo gamhanan, nagabag-o ini hindi lang sa destinasyon sang tao kundi sa demeanor sang tao. Ang bugay sang Dios nagabag-o sang aton kaladtuan kag nagabag-o man sang aton pamatasan. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo balaan nga pulo nga amon gintun-an kag ginpamalandungan sa siningag. Kabay nga ikaw maggamit sang imo balaan nga espiritu sa paghatag sang kapawa kag kasanag sa mga nadulman nga kaisipan o konsyensya sang mga katawhan bisan pa sa mga Kristiyano. Gamiton nimo o Dios ang imo pulong sa pagpahumok sining mga nagtilig-an namon nga mga tagipusoon. Kag pagpalig-unon nimo o Dios ang amon kabubuton agon nga hindi lamang kami manugpamati sang imo mga pulong kundi manugtuman man sa amon nga mga kabuhi. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang amon dako nga Dios kag manluluwas. Kabay pa. Abyan kag utod sa Ginoo, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa karon. Sa gihapon akon nga pagpangamusta sa kay Susi Nobero is Imalin, Gonzaga Simasio, kag nagapasalamat kita sa aton mga viewers nga nagatan-aw karon sa sining segment naton. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton programa. Ang Dios magapakamayo sa aton tanan abyan kag aton i-end ini pinagi sa sining ambahanon.